portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Mupod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa uno gid, bulan sang Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw? Isyu politika. Bungo nag-withdraw na sang iya kandidatura. Madamo sa nag-file sang COC, mahimo nga kakason sa listahan sang Comelec. Ang pagpalak sa pila ka mga opisyal nga ibalik kina pagsuksok sang face shield siling sang World Health Organization kag Departamento sang Ikaayong Lawas, wala pa ginarekomendar. Anong ginapalak ninyo? Kay daw wala makaganansya gid. Uy, sinihan nagbukas sa Bacolod ba maayo ini nga balita. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 40. Ustogid si Gobernador Mambano. Sila niya ma-withdraw gid sa iya kandidatura si Bongo. Anong rason nga ang nag-withdraw siya? Una nga rason, hindi gusto ang iya pamilya. Siling ni Bongo kahapon niya man ini si Presidente Rodrigo Duterte palangga ko ni daw amay ko na lang ini. Pero kung kaisa, bisan ng amay mo, gasala man siya desisyon. Kinanglan, ipakigbato mo man ang kaugalingon mo nga palabuton kag opinion. Di kahapon siling ni Presidente Rodrigo Duterte, niya ba siya magkambyo pa ang paminsaron ni Bongo? Wala man sang substitusyon sa kandidato sa pag-withdraw ni Bongo. Pero may mga senaryo na ginabantayan. Ano ang dason nga matabo sini? Si Presidente Rodrigo Duterte, wala na siya presidente nga kuntani mapaidalom siya nga magpapili senador sa tuig 2022. Karon, wala na si Bongo. Ano ang masunod nga plano ni Presidente Rodrigo Duterte? Ang pananawan sang mga maninilag sa politika kung hindi mag-withdraw sa iya kandidatura si Presidente Rodrigo Duterte, wala sa choice. Wala sa ibang nakatuan kundi magpaidalom sa tiket Bongbong Sara sa pagka-senador. Ining senaryo balantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definitely super battle royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa rin magpinapo. Subungan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Portene usik oras 82 ang nagfile sa ila certificate of candidacy sa pagka-presidente, 15 sa pagka-vice-presidente, 108 ka mga senador aspirant mahimo kakason sa listahan sang COMELEC. I-deklarar ini sila nga nuisance candidate sang COMELEC. Mayoriya sining mga aspirant gina-question ang ilang matuod nga intensyon sa pagpapili sa eleksyon sa masunod nga tuig. Kung bala ini sila may lehitimo o bona fide intensyon sa pagpapili. Tigaling ang siling sang COMELEC yamak mo na nga kung isulod ta ini sila, gutok ini sa mga papel, gasto kita tudo papel, nga wala man sang kasiguruhan kung anong tuyo sini sa nagfile sa ila COC. Amo na nga siling kolin pa sang una, baguhan nyo ang inyo pagsulundan, baguhon tang pila ka konstitusyon sa COMELEC sa pungsod Pilipinas. Di mapunggano blain sa demokrasya nga pungsod kay siling sang aton sini nga konstitusyon, kung kabalo ka magsulat ka magbasa pwede ka makapapili. Wala na magsiling kung wala ka dinapusan di ka kapapili. Dapat amo ng Islanta nga kinala kumadlagan ka mataas ka palangakuan, kinahanglan may degree ka, may kurso ka, kinala may tinapusan ka, ti wala man na nabutang, ti kundi nagpinalungba sila pailya sang COC. Ang iban guro ni taw malang ni, iban kutaw malang ini. Pero sa nasiling kung iban seryoso man na, base pala makalusot. Yanon mo na, nuisance candidate kay mo. Ay, puwerte, oo. Ay, ang aton diferensya sini hindi nagfile. Ang diferensya kung ang aton sini kasuguan sa COMELEC kag kasuguan sa pungsod nga nagaduso nga kinanglan ang tanan pwede. Basta kabalo magbasa ka magsulat, ilang tawa na. Kundi nagpalumba file. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry.
Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 kada 6 ang inuras no. Ini balang ginaduso sa gobyerno ga pinalakpalak sila bangod sa bag-o nga variant kag ginaduso nga pasuksukon liwat sang face shield. Hindi ko nakaintindi mo. Kahapon siling sang World Health nga organisasyon wala nila ginarekomendar pa ang pagpasuksok sang face shield. Siling man sang Department of Health wala pa sila sang rekomendasyon pasuksukon sang face shield ng tao. Ang hindi ko maintindihan kung nga ang pila ka mga ara sa gobyerno ga pinalakpalakid. Puno pang budigata. Ining parmalingan niyong itagaan ba sang bilyones ka kapital para sa face mask kag face shield. Wala maurot baligya, daw perdido. Nga ang wala pa gani ginduso sang World Health nga grupo kag sang DOH ga pinalakpalak ng mga opisyal. May parte. Daw hindi ko maintindihan ining nagakatabo. Nya tsansa na ni. May bago nga variant, ibalik na naman ang wala maurot nga binudiga sang face shield. Isaga duha-duha ko mo. Daw hindi ko maintindihan ba lang. Aga pinalakpalak ini man. Labi nagisiduki blao. Sekretary sang ikayong lawas. Siya gid. Nya ibalik na ang face shield. Kulang-kulang pa ganansya. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa
Isang adlaw sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,